RPN, serbisyo garantisado. We are not the number one, but we are the alternative. DYKB Bacolod, mas pinalawak, pinalawak, mas pinalakas, pinalakas. DYKB Radio Ronda. Ginapahibalo sa mga tagpalamati nga ang mga opinyon, pananawan, kag panindugan nga ginapalayag sa masunod nga palatuntunan, iya lamang kaugalingon sa mga natungdan nga tagwaragwag, kag indi bilang iya sang tagdumalahan sang RPN DYKB. Madamo gid nga salamat. Public interest. Naging disenyo para sa pagdulong sa matuod na nagkakatabo sa palibot nga dapat interes ng publiko ang mga panguna. Public interest. May justisya kag sabat sa mga pamangkot, may kaangkanan sa hilikoton sa aton mga opisyal sa gobyerno. Mga personalidad nga amo ang magasabat sa tao na wala sa pagbimbo. Public interest. Ang inyo alagad na mga panggapin sa interes ng publiko. Ini ang Public Interest, Donard Nojas. Public Interest. Narito na ang pagbabago, pag-asa ng Bacolod nons. Kilos na kabayan ko, lumaban ka, wakasan na ang krimen. Tanaw na ang liwanag, wakasan na ang korupsyon. Nariyan si Albi, ang pag-asa, babango ng Bacolod. Magadala sang nata, taigo nga serbisyo. Magahatag sang dungog, respeto ka paglaog. Para ang Bacolod nun makayuhong naman. I'll be kagtimasenso kauswagan sang Bacolod. Tanaw na ang liwanag, wakasan na ang korupsyon. Nariyan si Albi, ang pag-asa, babangon ang Bacolod. Magadala sang naga, taigo nga serbisyo. Magahatag sang dungog, respeto ka paglaong. Para ang
Bacolod nun. Makayuhum naman. Albi, kagti masenso, kauswagan san Bacolod. Parang Bacolod nun. Makayuhum naman. Albi, kagti masenso, kauswagan san Bacolod. Servisyo sa tanan. Yari na si Mayor Alvin, magapungo na sa June 13. Pagsakripisyo mainungan, may pag-asensuhit ang tanan. Sa tingon sa patulong, may kapawa na ang pinagulong. Kalipay kagihong sa dagpan wang mapulog nung. Yari na si Mayor Alvin, magapulog na sa Jumperti. Ato siya pag-aunan, magaservisyo sa tanan. Yari na si Mayor Alvin, magapulog na sa Jumperti. Magsakripisyo mainong nga mo, may pag-asenso ikang tanan. Abyan, amigo, kahit ka magsinadya, aton ipabukal ang mayong ganahangutan. Yari na si Mayor Alvin, magamuko na sa Jumperti. Ato siya pag-aundan, pag-aservisyo sa tanan. Yari na si Mayor Alvin, magamuko na sa Jumperti. Pag-aservisyo mainungan, may pag-asenso. Morning, karon nga adlaw, June 10, 2022. It's nice to be back. Daw silingan nun bala ni number one senator Robin Padilla, pagkatapos nga na prison ni siya sa illegal possession of firearms kag nakabalik pelikula. Ang pinakauna yang naging komentar, it's nice to be back. Balikay kita mga biyan sa aton sininga pagapangalagad diri sa mas gin pabaskog kag mas gin patayog na signal sang RPN DYKB 1404 kHz sa inyo nga mga AM radio frequency. Kag of course, pwede ninyo kita ma-view kag masunod pagi sa Facebook Live sang aton sininga program. Karon nga adlaw eksakto isa ka semana magsari nga gin proklamar
si Mayor-elect Albi Benitez bilang incoming mayor Kabakolod. 20 días ang nabilin. At si Mayor-elect Albi Benitez, whether they like it or not, ang mapungko bilang bagong pilian ng mayor Kabakolod. Kag pananglitan, si Mayor Albi ang magdidikar bilang mayor Kabakolod. Who else ang makainkwentro kay Congressman Albi sa masunod nga siyam katuig? Kayman, nakakasana subong, nakapipeline ang tuman kadamo ng mga developmental projects for Bacolod City. Ini ang tugan nga on-site off-site development para sa mga utod natin ng mga informal settlers. Bantayan ninyo within the next 3 years, bantayan ninyo kung paano magsigabong ang mga development dere sa siyudad sang Bacolod. Pero antisina pagaron tanay ini ang paghingalit sang lagahuyango kag tagumatayon nga administrasyon ni Bing Lunadia nga ang lagahingalit kagab ilang. I was informed sa aton insider within sa NGC. Do you know nga sinilang ang bulan sang May 2022? Pirdi na si Binga, baldado na, perdido na. But could you believe, ang payroll sa JO o kung sa job order para karon na bulan lang sang May, 90 million gikan sa General Services Fund kag 10 million gikan sa Special Education Fund. All in all, 100 million pesos ang payroll sa GO. Ina, wala sa bayan, pirdi na si Bing Lunadia. Nagligad nga May 30, nagpatawag sang salamat dinner si Mayor-elect Albi. Ginpasalamatan niya ang mga pipila kakatapo sang media nga nagunong sa iya. Ina, wala sa bayan, ngati bisan tugtog subong kung inyo mabatian, padayon pa ang mga panugtaghol sang grupo pangawat. Hali nagligan nga tuig, tugtog subong, sobra isa katuig, padayon ang ila pagmulay, ang ila pagyaguta, pagbuyayaw, paginsulto. Pero bisan ano nyo, wala na kamo may mahimo, matukar lang ang pagkabuang nyo, si Albi mapungko gidya nga mayor sa June 30, 2022. Imagine, na-discoverihan ni Mayor-elect Albi as of May 2022, as of May 30, 55% sang aton siningan appropriated annual budget for 2022 ang napagwa na ni Bing, 55% and still counting. Kay nga may isa pa siya kabulan nga magkalit, bukog na lang ang mabilin kay Mayor-elect Albi Benitez. Maayo lang gani tuod mga biyan sa aton sini nga pagka vigilante na punggan aton ini ang ilang nga katuntuhan. Ang last hirit puntani sang Beach in Awards kamote, kadumdum kamo diri sa aton sini program, gin expose naton polo na kaadlaw nga proklamar si Albi by May 10, 2022 gin proklamar May 20 polo na kadlaw nga proklamar si Albi. Unsi kadlaw nga nabalda sa eleksyon si Bing, nagingagaw pa kuntani publikar ang Beach in Awards kamote. May ara pa sila kuntani pampabalon 16.5 million na wheel excavator nga ang Iloilo karon nga January 2022 nakabakal sa katulad sining equipment, 7.28 million pesos lang. Waay gani katunga ang presyo nga ginbayaran sang Iloilo City Government, 7.28 million lang. Pero ang kalit kuntani ni Bing, 16.5 million na wheel excavator. And then another backhoe loader. Makalit pagita
kani 12 million nga bacoloder ang banwasang Santa Fe in Cebu Province na kabakal, nagligad lang sang bacoloder. Pila ang bakal? 5.99 million. Katunga lang ang presyo. Ang ikabakulod ya, 12 million. And then, ang ikatlo, iningitawag nila nga blood chemistry machine o kung ang blood analyzer machine para sa city health office. 8.98 million ang budget. Kag tungod ba baan ini ang ilang atirador, hindi ba sinugnog? Ginambal na nga iya kabiis pharma man ni Gapon. Kaya nga ang tanan, basta gani office supplies, meds, no? Or medicines, medical supplies, kag medical equipment, lakit ini ang mga equipment, mga bacoloader, mga wheel excavator, amphibious excavator, ang tirador sini, isa lang katawo, sinugnog, ti ginpabula na ang 8.98 million na blood chemistry machine, BS Pharma magigiyapon. Ginambal natin sa inyo nagligad, may nagpalapit sa akon nga medical equipment supplier nga pwede makabid less than 4 million para sa ining equipment. Not even half ang presyo madalaganan sining ilang nga blood chemistry machine. O galing tungod mga bihan sang aton expose, tungod sang media coverage nga ti pangalit na giniya, tama na niya ka immoral, no? Kaya nga ang imuon nila kundi June 13 ang bidding, supposed to be sa Lunes. Pag bidding, hingagawo na nila ang post qualification, tapos hingagawon issue cheque bayad sa supplier para hindi na masulit ang natabo sa 39 million kanika trading sang 2016 nga ilagid ginawiran ang 39 million nga bayad kuno ang lumaloso ang project kanika trading sang tio ni Mayor Monico Pintimilya. Igumurahon ginawiran nila ang bayad sang 2016 kay 2018 sila ang nagbayad sa nika trading. Why man buhin ang bayad sa kainika? Ang bot silingon, insakto ang proyekto, pero luyagan nila na sila amo ang mauyat sang cheque, sila amo ang mabayad sa supplier. Alams na kung nga ah. Bing! Alams na. Tungod sa aton silingan pagka vigilante, kag of course, sang madamo man ng mga kalyado nga ara sa social media, pero kita ang nagadala sini sa AM kag FM naton nga mga broadcast. Siguro nakabatsyag manhuya ang taga-bids in awards kamote. Hoy! Si Francis Aranyes Gali, membro sang bids in awards kamote. Nga alam mentionar naton ini, kadumdum kamo sang 31 million pesos nga pinakauna nga cash advance para ibakal pang food fax nagligad nga 2020 nga pandemic, no? Kadumdum kamo sang pinakauna nga 31 million naging gastuan ka syudad nga mga food fax at tubala ang tag 32 pesos kada lata nga gupi nga sardinas. At tubala ang tag 750 kada karton nga expired nga noodles. At ang tag 2,000 pesos nga baho pag agup upon if not hukawon nga bugas nga may paamal pa nga sapat-sapat tag 2,000 ang sako. Nga at the time ang jasmine rice nga muna ginambal ko mula puti kagumot daw si Sunshine Cruz. Hindi mula Engineer Roy. Sang 2020 ang puti kagumot nga bugas jasmine rice daw pareho kaputi kag kahumot kay Sunshine Cruz daw nakaiping gitsabi kag nakasimot. Ang jasmine rice sang 2020 kag 1,600 lang, pero ang bakal nila ni Bing sobra 6,000 kasako tag 2,000, pero ang ginbakal nila NFA rice
hukawon, agupupon, gapalanggit om, may paamal pa, sapat nga nagakamang. Katundong ka muna, pinakauna nga 31 million nga cash advance, nga ginkuot nilagikan sa kaban. Oy! Ang isa gali sa nag-cash advance, si Francis Arañez, membro sa Beach in Awards, kamote. May mga membro gali ka ba na naghilabot sa kaban ka Bacolod lakip sa aton bayanihan fan sa tion sang pandemic? Francis Arañez, Hilda Luisma, to name a few. Malambutan gini sila sang throat o kung sang turutot commission. Napunggan ang 37 million. Initani ang ilang paapas, pabalon kag pangalit nga bidding 37 million. Tani sa Lunes na ni nila ibid, padasigon nila, no? Ang pag-award kag ang pagbayad. Wa ay nila guro maantisipar nga mangakig ang publiko. Ang back, posible tungod sa kahadlok, no? Kay ti, seryoso ang Albi Benitez administration mo. Kadumdol man ka mo, ang pinakauna sa 8-point agenda sa nauna nga 100 days in office ni Mayor-elect Albi. Number one is ang anti-corruption advocacy. Kay amo ini ang tako nga diferensya between Bing and Albi. Kung nga, gapamangkot si Bing mo, tugtog subong, in disbelief, ang kampo ni Bing, nga ang amugid ni kadako sa kabansi ni Albi, 64,446, nga ang nanatawan pa ang kabansi ni Bing, sa kay Atty. Jusel Batapasigi, nga ti, 18 man katuig na mayor si Bing, kagmabakod ang Grupo Progreso, sa messaging, diri ka mo na pirdi sa messaging, in fact, ang obserbasyon gani ni former Mayor Joy Valdez, kundi last minute si Joy Valdez nagpasaway pa, nagsuporta pa kay Bing instead tani kay Albi. Galibog ulo ni former Mayor Joy Valdez mo, silingya kun 1,500 versus 2,000. Statistically, hindi man maglayo ay, and besides, 18 niya katuig si Bing kag puwerte nga resources ka siyudad ang kinbukbo. Ang grants and donations, ang mga nagkailain ng mga NGOs, nagkailain ng mga asosasyon sa Bacolod, ginpangatagan donation. Kadamo-damo pagid sang extra nga ginpaaman, may ara nga tag 5,000 alin kay Senator Juan Miguel Subiri, may ara sa malasakit, iyan ni Senator Bunggo, may ara man tag 10,000 pagid, halin kay Senator Alan Peter Cayetano, etc., etc. Tuman kadamo, may dolitupad pa. Halin kay former mayor kag incoming vice president Sara Duterte. Ambot siringon, kadamo-damo sa ginbukbo nila nga financial assistance. Pero nga ginabansiyan gapo ni Albi. Ina ang diferensya ara sa messaging. Sabog ang inyong mensahe. Kag wala gidya ka mo, maayo nga mensahe para sa mga taga Bacolod. Ang inyo sulit-sulit abi mo. 525, pangayaw, albinutig, gambling lord, etc. Mga wala sustansya ng propaganda. Pero ariyo, ari ang mga diyan ang iyan ni Mayor-elect Albi, no? Napunggan 37 million inugbid kong tani sa Lunes. Kadumdum ka mo nagligad nga 2020 sa kasagsagan sang pandemic, nagbuluwa ang mga resibo. Kung ilakip naton ang 119 million pesos nga bayanihan fund, 940 million lapit sa isa ka bilyon ang ginpagwa nga pundo ka syudad para sa pandemic response. Amo na gani nga
kung nga anabal na todo si Bing, kaya nga ah, ginapangita ka publiko, lapit isa kabilyon ang ginpagwa ng pundo, hukawin nga bugas, gupi nga latas ang sardinas ng brand, kung wala nag-COVID-19, huwag ka nakasumalang kung ano nga brand sa sardinas, plus, expired yung mga noodles, ang mula na ang mapakita sa 1 billion, kadumdum ka mo sina, nga saan ginapangita ang papeles, uy, may mysterious and unbelievable nga natabo. Amo niya ang totoo nga mysterious and unbelievable. Ano nga mysterious kag unbelievable nga natabo? Ang natabo, amo ni, may ara sang sunog nga natabo. Adong-dong ka mo? Misteryoso pag hindi mapatihan nga sunog nga ah. Ang sunog of all places sa government center, office of the city mayor. Sa office of the city mayor, dito gid sa administrative section. Kag sa administrative section, dito sa mga ginapirmahan ng mga papeles. Sa liquidation sa mga papeles sa 2020 nga pandemic, amugid iya ang target sang sunog. Amuni ang pinaka-intelihente, pinaka-alam nga sunog sa bilog na kalibutan. Kaya nga ah, dito sa administrative section, dito gid sa mga papeles na ginapirmahan sa tion na ginakwestiyon, paano gingasto ka Bacolod ang pandemic response funds na lapit isa kabilyon, misteryoso at hindi mapatihan, may sunog na natabo sa government center sa mayor's office. Tungod nag-alsa ang publiko, si Bing, nag-imo memorandum order. Memorandum order number 14, nag-designate sa aton city legal officer, Attorney Josilito Bayatan, nga pamunuan ang investigasyon parte sa sunog na natabo, October 14, 2020. Kayman ang malisya o konsuspitso ka publiko amuni. Tungod wala sila sang may mapakita na liquidation sa 940 million na ginapangita ng pundo, ginsunog ang mga papeles, pangkanay nga sugilanon, amuna ang pamatsyagan ka publiko, ginsunog ang mga papeles, agud inagbo sa publiko ang matuod, parte sa paggasto sang 940 million. Okay. That was on October 14, 2020. Wala sa bayan nga gin-designate si Atty. Bayatan, kagano naman ta, nga wala sa may ginpagwa nga istorya, wala mga bayan sang finding, kung ano nga mga papilis ang nagkalasunog. Na? Kabati ka mo nga may ara investigasyon si Atty. Bayatan, nga gin-pinpoint kung ano nga mga papilis ang nagkalasunog. Kaya nga ah, ang mga papilis lang mo, ang mga nagkalasunog, atop, ding-ding, kisami, wala may nasunog, papilis lang ang nasunog. Ipakita ni naton karon sa inyo sa FMR sa evening resibo edition sang Papi Awar karon sa gabi, no? Watch out, watch out. Ipakita nato ni ang resibo ang natabo ng sunog sang October 14, 2020. Kaya nga ah, kun ang ila style sang una sunog pang sunog kundi may takeover ng matabo sa June 30, ginakabalakan subong ang mga papeles parte sa kadamo ng mga transaksyon sa syudad na posible sunugon o hindi naglisunog subong ang ila estilo panghapot na. Viral subong sa mga Bacolod ng mga social media pages. Ini ang mga video parte sa isa ka Pajero nga puti, no? Old model nga Pajero, may plate number X-ray
X-ray Golf Tango XGT 681, no? XGT 681 nga kahapon sang hapon, mga alas 2 tugtog, alas 4 sang hapon, lima kadalagko nga mga garbage bags inibala ang itom mga dalagko nga mga garbage bags. Ang protocol supposed to be sa NGC, kung may arak kapagwaon, especialmente voluminous, no, nga mga butang o kung mga dalagko nga kargamento, kinanglan mo gipas, maagi ka sa puso. Ang problema kay sinusubong ang head sa puso kay nag-resign man to ang ila anay Kwan City Director si Colonel Celestino Barunguara pagbun anay da nga napatyan kinsi anyos nga bata nga taga Mega World, no? Nagkinarambula ang puso, nag-resign ang ilahang nga head, tapos ginambal nga hindi pa yung related ganito sa bunanay. Eh, wala na, na-stricto, ay napangayuan di pass. Oh, ano to? Ang lima ka mga dalagko ng mga garbage bags ipakita ni natin karon sa FMR. Yaryo, lipot lang ni mga 2 ka minuto no, nga video. Mga 2 ka minuto nga video. Aparte mga biyan hinakutay sang kun ano nga butang ang ako niya pagpati mga papeles, no? Tama ka obvious eh. Mga papeles, 5 kadalag ko nga garbage bags nga mga papeles ang ginkarga sa Pajero puti halin sa ibabaw sang NGC. Yari pa biyan para sa ibalo sang aton sini nga mga sumulunod sa palatuntunan public interest. Las 8:33. Very beautiful. Kung matapos gani engineer, atagi lang ko dahil yung stinger. Sa mga Facebook Live viewers nato, makita nyo ang video. 2 na ka minuto. Paano ginkarga ang mga garbage bags sa puti nga Pajero? Mo na pamati sa public interest diri sa RPN DYKB. You see, amo na ang 2 ka minuto ng video ipakita na natong liwat karon sa FMR Evening Edition for those nga wa ay naka-catch up, no, sa aton sininga video kag tapos ang mga resibo sang sunog, no? Imagine sang October 14, 2020 sang ginapangitaan sila mga resibo, paano gingasto ang 940 million malog tapos na ang tuig, makadwala ka basis nag lockdown
sa duha ka lockdown ang ipangatag nyo 45 mil man lang ka mga food packs. Ginpili nyo lang kung sino ang pangatagan food packs sa Bacolod. Damo lang supay sa gutom na hindi dapat magsupay sa gutom kay nagapalang lapaw ang kwarta ka Bacolod. Pagpangita liquidation ang sabat nila sunog sa October 14, 2020. Subong naman, posible giningagaw nila palagyo ang mga papeles sa mga transaksyon na okay nga ah, lupok nga ni Subong, mga veterano ng state auditors ang magatapo sa turutot o confront commission. Ha? Wahay gid ni sila lampuwas sa throat commission. Te, para maka-escapo posible, hakoton ang mga papeles, no? Ipatrace naton ini ang ining salakyan. Ipatrace naton pagi mga biyan sa sininga plate number, no? Kun kay sino ini Pajero nga puti nga old model ang inkargaan sang lima kadalag ko na garbage bags na itom. Posible mga papeles ang unod. Why gate pass? Why naging secure kung ano ang unod? Sining lima ka mga dalag ko na mga garbage bags na ginkarga sa Pajero nga nakapak sa Dirasaway Playground ayon sa government center. Kabalo ka mo, why katapusan ang ginaingagaw nila ng mga transaksyon. Kita nyo, ang GO, ginaingagaw nila payroll, kapon, sugod kapon, ang GO, ang payroll, June 1 to 15, ginswildo lang ang daan nila, why pa ya naglampuwas ang June 15? Para nga, mapadasig ang payroll. June 1 to 15, kahapon pa lang, nanwildo na sila. Ang iba nga mga GO, hindi na ni magbalik duty. Pero ang masubo sini, hindi na magbalik duty. Pero ang pita ko, ang ibang sini, if not tanan, karga pagyapon June 16 to June 25. Kaya nga ah, padasigo nila June 26 to June 29 nga maswilduhan. Para nga pagpungko ni Albi, sipot-sipot ang kaha kabakulod. Kag ang June 16 to June 25 na payroll, pulo kadlaw, wanted pala sa 9,900, 3,300 pala kada ulo. Mag-dismill ka GO ang ilagi na payrollan. 33 million pala, awat pala. Kay nga ah, magsiling ka 100 million ang ilang payroll karon nga May nga gintagas. Sobra pa na. Sobra na 10,000 ka GO. 9,900 mo ang bulan ka GO. 90 million ginkuha nila sa General Services Fund. Ang 10 million halin sa Special Education Fund. Imagine. Mga 1,000 ka GO ang ginkarga nila sa Special Education Fund. Ano ni? Education-related nga expense? Anong labot ka mga eskwilahan di? Halos, hindi pa gani face-to-face ang klase. Diri sa Bacolod, tapos, may 1,000 ka GO in charge sa Special Education Fund? Ben, wala ka rin inyo huya-huya klase mayor ka Bacolod. Pariyo ka ginya. Wahay niya uya-uya. Pariyo si mga mga malutagol. Amo niya nga mga tao sa Bacolod, no? Ginpatay ang huya. 1,000 ikarga niyo nga GO sa Special Education Fund. Sabi, 1,000 ka GO ikarga niyo sa SEF. Ariyo, gindisinyugi dyan nila ang 2022 budget, gindisinyugi dyan nila in aid of re-election ni Bing Lunadia nga ah. Kundi,
nagligad nga 2021 ang budget para sa GO, City Mayor's Office. City Mayor's Office alone, 178,200,000. Karon nga tuig, gindubli na nila ang 178,200,000. I-multiply nyo ba by 2? May mga calculators man ang inyong mga telepono. Inyo ba lang i-times 2? Dublian nyo ang 178,200,000 pesos na budget for GO sa City Mayor's Office alone. Nagligat nga tuig 2021. Kay ang magwaksina, 356,400 ang budget for GO karon nga 2022. Isa lang na sa gindisenyo nila. Another nga disenyo, gindisenyoan para nga makamani gyapon sinugnog ang DS Pharma. Kadumdum ka mo nga sang 2020 sandig sa annual audit report sang COA between June 23 to November 15, 2020. Kadumdum ka mo nga may ara sobra 45 milyones nga transaksyon ang Negros Bright Sun Trading kag ang BS Pharma. Isa lang itagiya mo sa 52 million nga transaksyon na highly irregular sandig sa findings sa mga state auditors sa Commission on Audit. Sa 52 million, imagine 45,077,560 pesos and 1 centavo na corner KBS Pharma kag Negros Bright Sun Trading. Na corner ninugnog 45 million, wala sa may nagakaigo ng mga resibo. Kalakip na da, tandaan nyo niya, kalakip na da 5,000 cassettes sang PPE. October 22, 2020, 16,822,767 pesos and 85 centavos. Suma total, sobra tag 3,300 ang presyo sang PPE sang BS Pharma. Take note ha, 45 million ang ilang na corner according sa COA. June 23 to November 15, 2020 alone ini mga transaksyon nga agin muno naton ini kayman para karon nga tuig gindisenyo ang budget para na naman paboran ang BS Pharma. Kay nga may ara 52 million pesos na supposed to be inegotiated purchase ini emergency purchase mo pandemic emergency purchase. Tapos ang ipabid lang di muni ang blood chemistry machine. Pero kabalo naman kita nga ang madaog sini Japan ang BS Pharma. For example, para karon nga tuig mabakal na naman sila PPE 25,964,000 pesos. Paborito gini nila nga balaklon ang PPE kay nga mahal pa sa farmali ang presyo kabakulod. Nagbakal sila ginmulo ko na bagulang 16 million sobra ahaw 5,000 kabilog na PPE halin sa BS Pharma sobra 3,300 ang bilog. Sang gintugyan ang 38,571,000 nga cash advance si Hilda Luisma ang inatirador sa bak. Nagbakal man, remember 6,000 cassette sang PPE ang ginagamit naman diri nga ngalan Pacific Fair Distribution Group Incorporated tag 2,050 kada bilog. Now, remember ang government set price para sa PPE 945 pesos lang. Meaning to say, doble, no? Doble kami ang pinakamasubo
sa 6,000 gani ka PPE nga ginbakal ni Hilda Luisma tag 2050, 1,474 lang ang account, 4,526 unaccounted for. Wa imabalaan on bala diing nga departamento pinanghatag ni may beneficiaryo gid man sini, nagamit gid man ini ukon ghost delivery. Ha? 4,526 unaccounted for. Tiko magsining ka unaccounted for te isa ka posibilidad ghost delivery. Kabalo naman kamo ang administrasyon ni Bing damo sang mga ghost. Ghost ng mga GO. Ghost ng mga projects. Ti, subong niya, tingbon, kung saan nagligad, nagbakal sa Pacific Fuel Distribution, 12.3 milyon pesos nga balor sang PPE, 16 milyon nga balor sang PPE halin sa BS Pharma, and then another 6,000 ka PPE sang October 2020. Subong niya, tingbon nila, 25,964,000 negotiated procurement. Ang swab kits nga nagligad, pinabayaan lang nila, 1.2 million na expire, mabakal sila swab kits, oh. 10 million na naman. 10 million! Isolation gown, 5.09 million! Examining gloves, bawag ginagamit naman nila, examining gloves, kay nga, ah, nagligad, na-booking sila, nga ilang ginagamit, ining mga sterile surgical gloves ang bakal ni Hilda Luisma, 5,000 boxes ka sterile surgical gloves, 9.4 million ang bakal nila, 1,880 ang box na ang DOH na presyo ang maximum para sa gloves, 450 pesos lang ang box. Times 4 ang ilang presyo. Times 4 ang presyo na namitan sila sa gloves. Why naman nila ginimo nga sterile surgical gloves? Gingamit naman nila amuniga po nga tinaga same dog different color. Ha? Examining gloves 3.32 million. Same dog, no? Same dog different color. Lain lang galing ang igot sa ido, pero kung tawagin mo baldog, baldog, no? Ang ido mabalikid. Especially kung tagulon mo nugnug, nugnug. Balikid ang ido, kilalaya ang ala niya. Tapos mabakal nagahingapos ng pandemic, mabakal pa kamuya 3.9 million nga balor sa alcohol. Grabe, no? 500 ml, ini ba itong asa litro? Ang 500 ml, 3.9 million? Ano niya pang turason ang alcohol? Tapos face mask, 1.7 million pesos nga balor ka face mask? Halos tag 100 pesos lang na ang isa ka karton nga 50 kabilog, no? Tagwan lang, tagwan 100, abi, kung 1.7 million, no, i-computa, no? 1.7 million divided by 100, pila? 17,000 kabakses times, no? 17,000 kabaks, 7,000, 17,000 kabaks times 50, no? Kada isa, pila? 850,000 ka face mask. Grabe ba, no? Grabe ba? Hindi mabangbang, no? Hindi mabangbang sino magamit ni mga face mask kay nagingapos na ang pandemic. Mga litpagit kamo iya sa pundo ka syudad. Karon
Kabian sugpulan tani sa FMR FM Evening Resibo Edition. Naami gid akon may ara mga resibo nga makita nyo mo. Karon sa gabi 7 to 9 sa FMR ang kasugpon sining aton nga talakayan kay at this time mapantanay no ma-shift tanay sa aton sining talakayan kay pila man kaaga why kita mga biyan naka-broadcast tungod nga gin-enhance ang aton sining transmitter tower sang RPN DYKB. Madala kita sa inyo sang development sa intra-corporate dispute sang Yanson Group of Bus Companies. Pero may break pa ta, no? Makomersyal ta anay, and then pagkatapos sina, balik kay kita din sa aton talakayan. Dugay-dugay sa papi hour, sugpunan man aton, ini ang aton sini, interesante nga talakayan, parte Gapon. Wa ay katapusan, wala humpay, wala bugto, nga mga katuntuan sa government center, tugtog, nga nagapabilin ta, si Mayor Lolong Loslos Laos. Balikan tala karon sa papi hour, no? In the meantime, standby, no? Standby sa aton sininga development update sa intra-corporate dispute sang Yanson Group of Bus Companies. Las 8:52. Public interest. Ohoy! Kidney care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng kidney care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung kidney care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang kidney care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa kidney care. Mas tinano at ubangon, makalang puwas manta, trabuhin mo balhas, madula ang kalapyo. Mag-relax na ta, mag-gold eagle beer. Mag-relax na ta, mag-gold eagle beer. Pagtapos sa trabaho, mag-relax na ta, buktaw na sa paruhay sa Gold Eagle Beer. Relax pagtapos ang trabaho sa Gold Eagle Beer kay may karuhay. Gold Eagle Beer. Drink responsibly. DYKB Radio Public Interest. Babalik sa aton sini nga pagpangalagad diri sa aton sini palatuntunan right now June 10, 2022 na. Ang buot silingon 20 dias na lang ang labilin sa bulan sang Hunyo. And then, kasunod sina, July, July 1, July 2. Ambot siningon, mga isa kaadlaw, kagtatlo kasimana, antes mag-July 2, 2022. Ginaisip natin ang mga inadlaw kay nga. Kabalok ka mo, material kayo ang mga pizza sa korte. May ara mga prescribed periods sa rules of procedure sa aton nga korte, may ara mga prescribed nga mga periods. Pariyo sina. Polo kaadlaw kasunod ng korte ang nakabaton sa comment o con opposition sa motion sang petitioner. Butang tabi akusado ang nagfile sang motion. Pagkatapos, nakakomento na o con nag-oponer ang complainant. Within 10 days, according sa memorandum sa aton sining Korte Suprema, within 10 days, dapat resolbahon ka korte ang motion. Kay kung hindi masunod sa korte ang ining mga prescribed nga mga periods, especially may kangtanan sa speedy trial sang isa ka akusado, posible magaresulta ini sa dismissal sang kaso, especially kung ang motion urgent motion to dismiss kay man nag-ugat ini kasunod nga nagpasaka sang petition for certiorari si Ricky Yanson Jr.
sa kasuya nga grave coercion sa MTCC Branch 7. Sa idalong mga korte, nanotaran ni RGR, gin-disregard o kung gin-baliwala completely sa korte ang prejudicial question kung sino ang rightful majority shareholders kag managers sang Valyacar Transit Incorporated. For those nga nagasunod sa aton sininga talakayan, kabalo kamo nga ti, by this time kabalo kamo nga ining mga kaso kriminal nga ginpasaka kontra sa Y4, tanan ini ginpasaka all in the name of Valyacar Transit Incorporated sa ngalan tanan sang korporasyon bilang amo ang agrabyado, bilang amo ang complainant, ang Valyacar Transit Incorporated. Karon ang depensa dira sang Y4 is that sila amo ang mayuriya nga tag-iya sang Valyacar Transit Incorporated. 61.17% according sa filing sa General Information Sheet since 2016 up to 2019. Kung imo nga i-recall bala ang record sang Valyacar Transit Incorporated, antes nag-away ang anom ka mga magululutod nga manunubli kagtag-iya sang Valyacar Transit, kasunod sang ila extrajudicial settlement of estate sang 2015. Sugod 2016, 2017, 2018, and 2019 sa ilang filing ang majority sandig sa ila General Information Sheet nga ginareport sa Securities and Exchange Commission, 61.17% ang combined shareholdings sang Y4. Amoy na kun nga ang ilang depensa sa sining mga kaso kriminal nga tanan ginpasaka sa ngalan sang Valyacar Transit Incorporated, how can it be nga ang Valyacar amo ang maakusar sa amon kay kami ang majority shareholders, kami ang nagamanage sang Valyacar ina antes nga puwersa sila nga ginpahalin gamit ang ginatos sa mga pulisan nga ginlusob ang ila corporate office sa may barangay Mansilingan sang August 9, 2019. Now, amuni ang depensa sang Y4. Gin-remind ni Ricky ang MTCC Branch 7. Sir, Senior Ruiz, gin-disregard mo ang prejudicial question. Karon, why namati ang judge? Nagdagdag warrant of arrest. Bisan bailable ang grave coercion, nagsaka si Ricky by way of petition for certiorari sa RTC Branch 45. Ang maayusin ni kay nga nagtupak sa sala sang isa ka maalam nga judge. Not only maalam, kundi independent-minded nga judge nga Si Judge Febi Balbin belongs to a family of lawyers. Tag prangka nga sugilanon, damlagpagin pangalagagan gani. Nabasi bala mapabor si Judge Balbin sa away to? I-deny ini ang certiorari kay si Judge Balbin daan taga Negros Oriental mo? Kabalo makita sang roots ni mami nila nga taga Negros Oriental? Basi bala masimpatiya kay mami nila? But no! Judge Phoebe Balbin defied the odds. Si Judge Balbin nagpakita nga pwede gyapon ang publiko makakumpiyansa sa korte. Kaya nga amuni ang iyagin siling sa March 1, 2021 nga ruling, no? Sang gininterpret na riya ang petition for certiorari ni RJR, ginambal gid ya ka judge, no? Bilang instruction sa iya nga mga kaugdanan. Instructive ini para sa iya kapwa nga judge. Way man nagapaalam-alam ang RTC Branch 45, kundi ginaset niya lang bala ang insakto. Ang insakto, insakto lang. Ang puti, puti. Ang itom, itom. Kay nga ang pagkaigo sang
otoridad sang konsinuman ang nagpasaka sang mga kaso kriminal kontra kay RJR. Ininaangot sa pag-resolver sang ilang intra-corporate case. Kay kun ang branch 53. Take note ha, si Judge Phoebe Balbin, presiding judge sa branch 45. Ang branch 53, branch 44, ang branch 42. At least amuni ang ato nabalaan, no? At least apat ka RTC branches in Bacolod nagauyat sa mga kaso sang pamilya Yanson. Branch 42 ang declaration of nullity sang ila sininga extrajudicial settlement of estate. Ang branch 44, of course, na ang qualified theft naging pasaka subject matter sang aton nga komentaryo. Kag sa branch 44 ara man ang special proceedings, no? Parte mga biyan sa probate sang last will and testament, no? Probate sa last will and testament ni OBY. Of course, sa branch 45 mismo ara na ang intestate estate proceedings, although ati may extrajudicial settlement sila amunigani ang anumaloso kay nga may ara sila extrajudicial settlement, may ara pa sila intestate estate proceedings, judicial partition nga naka extrajudicial partition na sila. And another, sa RTC branch 53 amuni ang commercial case sa diin gin question ni LRY ang authority sang iya apat ka mga utod sa pagpalin sa iya bilang presidente sang Valyacar Transit Incorporated. So ang RTC branch 45 bilang instruction sa mga kaso kriminal naging pasaka kontra sa Y4 nagambal if branch 53 iya na niya sa iya nga katupad balay katupad niya korte RTC branch 53 pero bisan RTC branch 45 ang nagambal sini, this carries a lot of weight, no? Persuasive ini para sa RTC branch 53. If branch 53 finds the Y4's action in removing Lay Ray Yanson justified, then the criminal suits filed against them by persons who took authority to do so from Lay Ray will also be void. That is the inescapable conclusion, pananglitan may resolution sa commercial case. Amunin mo, duha man lang ang manging outcome sang ilang commercial case sa RTC branch 53, either i-dismiss ang petisyon ni Leo Ray or i-grant ang iyang petisyon. Karon, kung i-dismiss ang petisyon ni Leo Ray, ang bot silingon, may authority ang apat sa pagpalin sa iya bilang presidente. Kung may authority ang apat sa pagpalin sa kay Leo Ray bilang presidente, paano karon mag-uswag ang mga kaso nga ginpasaka sining mga empleyado? Father Hernan B. Omisilio sa bahin sang qualified theft, and then Nixon Balibani parte sa carnapping, amuman abi si Gary Manayon parte sa carnapping. Paano karon mag-uswag ang ining mga kaso ngang ining mga kaso ginautorisahan sang kampo ni Leo Ray, kagtapos balido man lang dali ang pagpalin sa kay Leo Ray, kundi ang ining mga kaso plain and simple harassment suits? Amo na ang punto da ni Judge Phoebe Balbin, hindi ni mangin madinalagon ng mga kaso kon resolbahon sa RTC branch 53 pabor sa Y4.
ang gintalakay diri ni Judge Phoebe Balbin ang isa sa mga posibleng outcome, no? Kung mangin favorable ang RTC Branch 53 sa Y4. Pero nevertheless, no? Iniya parte sa prejudicial question nga amo ini ang unang kabangdanan na luyag kung tani nga kung hindi man masuspend ang ila sini nga trial, luyag sa Y4 i-hold in abeyance ang pagdagdag sa warrant of arrest, i-suspend ang trial karon kung may ara decision ang RTC Branch 53 nga pabor kay Leo Ray, hindi pabor sa Y4, abigin resolver, no? Nga te insakto si Leo Ray, hindi siya dapat pagpalinon, then by all means, padayo na ang kaso kriminal, idagdag, no? Ang warrant of arrest kontra sa Y4. But not until ma-resolver ang ila commercial case. Now, amuna ang pinakaunang ground sa ilang urgent motion to dismiss, nga manugduwa na katuig, na wala ma-resolver ka korte by July 2, next month, sa sunod na bulan, ma-second year anniversary na ang ila urgent motion to dismiss na wala gin-aktuhan sa korte. Karon nagpalagas sa ikadwa nga motion to dismiss. This time, not anymore on the ground of prejudicial question, kundi on account of inordinate delay. Kay nga ah, sobra-sobra na kalawig ang ulat sa Y4 nga resolbahon ka korte ang ila urgent motion to dismiss. Manugduwa ka tuig. Pagtapos, mayukuntani abi nga pag-file sa Y4 sa July 2, 2020 sa ilang urgent motion to dismiss, pinabayan lang nila, gin-remind din ang korte mo. Amo ni gina-stress bala naton, no? Duwa ka adlaw, asod-asod nga adlaw, nagligad nga tuig, araw-araw na nga, waay nakabatsyag ang korte nga, interesado ang Y4 nga, dapat resolbahon ang ila urgent motion. Duwa ka abogado, mayo kon isa lang abi, duwa gid ka abogado, personal, nga nagkalampag sa korte, hindi lang isa kadlaw, ginbalikan pagid sunod nga adlaw, March 29 last year, ginkantuan ang korte, ginpamangkot, may resolusyon na, wala. The following day, nagbalik, may resolusyon na, o kon wala. Nag-follow up sa kaso, duha ka abogado, duha ka adlaw. Tapos, nagtapos lang ang 2021, inihay ni Hoy, huwag gapon may resolver ang ilang urgent motion. Kay nga ah, sinila nga March, ang ila abogada, nag-follow up, bawa ah, isa ka tuig halos nga gin-follow up sang ilang abogado. Kung isipon nato na sa pitsa lang yang ginkalampag bala sang ilang abogado, sa tiol lang yang gin-remind sang ilang abogado nga nagahulat ang ilang kliyente sang resolusyon sa ilang urgent motion to dismiss, bisan dira lang nga pitsa naton basiyan, manog isa ka tuig nga ginkalampag sa mga abogado ang korte, wala gyapon ma-resolver sang korte ahaw urgent motion to dismiss. Di kon ibalik pagid naton sa original nga petsa kon san ogin file 613 days ang naglampuas. 613 days sobra isa ka tuig, 365 days manang mo ang isa ka tuig, sobra isa ka tuig, manug duwa ka tuig gani isa ka adlaw kag tatlo ka semana halin taron nga petsa kay June 20 subong mo 20 días ang labilin karon nga Hunyo, then July 2 pila 22 days tatlo ka semana kag isa ka adlaw na lang ang labilin, maduwa na ka tuig. Urgent motion to dismiss at data urgent. Amuni ang urgent motion nga labalaan ko nga manog duwa ka tuig, wala may solver ka korte. Prangka nga sugilanon. Pasensya na ita ha, no? Kung sino man ang senior west
sang RTC Branch 44, "Ma'am, sir, I do not know you. Pero ang ako pagkainsindi, amoni, this is the only urgent motion to dismiss in my more than 30 years nga career as a journalist nga natulugan sa korte. Amulang ning urgent motion nga pagkatapos ang lapit duha ka tuig, wala maaktuan ka korte. And still, ang title, urgent motion to dismiss." Duha na ka tuig sa sunod mga biyan nga tatlo ka semana, amula ko nga ang ini ang kaso nga qualified test. I think ang complainant sini dire amuni ang ila Vice President for Administration Father Hernan B. Omisilio. Ang asensado gamiton ta nga tinaga kiti iya subong ti onsang team asenso sa Bacolod mo, waay na ang progreso. Amuni ang ila empleyado nga sa sulod sang malipot nga tion in 10 years time nakapatindog malamansyon nga balay sa Oasis Subdivision with matching swimming pool. Ang mga salakyan nagagulutok sa garahe at ng iban sa kalye. Wa'y labot ka-beautiful sa iya two-story nga rest house na may araman swimming pool. Gina ordinaryo lang, no? Gina ordinaryo lang ang Rolex Sea Dweller. Vice President for Administration nila. Subong do amuni ang ilang Chief Operating Officer under Leo Ray, no? Amuni ang nagrepresentar sang Balyakar sa kaso ngani nga qualified theft. Inibala ang kalamutan nga kwan nga kaso, hindi ka mamut nga USB, stapler, extension cord, ang t-shirt nga nasulob na kag-uba sa ilang empleyado. Amukulo ang ginkawat sa apat. Doka tinarso. Amuni nga kaso nga makambal kagidya nga tinonto ito. Kung may mga kaso nga mambal ka nga tinunto ito, amuning klase kaso kay nga nasulob na kagdauba nga nga t-shirt ka empleyado kawaton ka Y4. Amo na giniya kapigado ang Y4 nga pati t-shirt sa ilang empleyado kawaton pa nila. Extension cord, abi mga band paper. Ay na, anong klase? Witi-witi, gindi ba lang kaso? Makita mo, gindi mga biyan nga, ina ba lang kaso nga ginbalay-balay lang? Ina ba kaso nga ginpilit? No? Kaya, sa 30 katuig man nga experience naton bilang investigative reporter, no? Sa investigative nga aspeto sang radio, for example, ako ang pinakauna mga chief sang inibala ang kwan IRS, no? Investigative Report Section sang Bombo Radio. Pagtukod sang IRS sa Bombo Radio Network, ako ang pinakauna nga chief diri sa Bacolod di sa 30 katuig tang experience sa investigasyon. Ako yung sa pagka journalist lang, ha? Dira mo makita nga inibilang kaso nga alang-alang, pinilit, no? Balutanog. Kabalo ka nga pinilit lang ang kaso mo para nga ma-file kontra sa apat. Hay nako. Oo, sige. Alang-alang aton nga panahon, ma-shift kita sa Papi Hour. "For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do." Kita masterpiece kita. Kita ang magnum opus
kita amo ang masterpiece sang Ginoo. We were created, no, in the image of God. No other creature was created after the image of God. Ang tao lang, tandaan gina naton. Ephesians chapter 2 verse 10. Standby na sa Papi Award. Public interest.